Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:05. Maayong gabi, kung maayong aga, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Hotline. Sa kalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon ini, sa Action Brian Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo, Tub las 9:30, sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Oktubre 5 na 2021. 81 dias na lang ang nabilin kag Paskwang Paskwa na. Samtang 88 dias naman lang ang nabilin kag maglumpat naman kita sa panibag-o nga tuig sa 2022. Kumusta nga aton sini mga utod? Ano ba lang dapat nga mga balita nga aton sini hatagan sang pangtamod o kung pagtamod sini iya nga aga mga kaksyon? Aga pa sang banwa diri sa syudad sa Bacolod, isa iya ka-aksidente ang nagluntad diri sa Maydalan, Burgos, Lacson, involving ini sa isa ka gwapo nga SUV kag pobreng tricycle. Nga initial nga report, ang isa diri nga nakasakay sa tricycle mga kaksyon, kritikal ang sitwasyon. Check naton karon liwat ang patrol sa pag-follow up diri with Aksyon Eden Abuso. Ano giblang istorya sini? Ano din halin ining salakyan, paano ini nadusdos ang tricycle sinong may sayop diri. Hindi man pwede nga sabton lang kita permi nga sige lang aksidente na mo, no? Ang aksidente may kausa gini akong kaisa kung sino ang mga huros. Ang iban nga balita mga kaksyon, this morning check naton karon ang probinsya. May koneksyon sining padayon nga maulanon nga panahon. Kay suno diri sa Pag-asa, ang Negros Occidental nagapabilin kita sa numero 1 kung signal ang paghahambalan. Mangusisa kita karon dugay-dugaya para at least makulo-kompleto ta, ma-check tang sitwasyon ta diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Samtang usisaon ta naman ni karon kung anong kakatabo sa aton sang Seneco, ang NGCP, no? Ang Seneco karon check ta ni halin pa nila 5:30 kainang brown out ang Seneco, mga porsyon diri sa aton, pero daw halos tanan nalikupan sining brown out nga ini. Sa pagkabastos panidaan niya diri sa Bacolod, iya nga kung waay si Seneco, way man tubig. O kung wala ulan, way kay paligo. Amo na diyang kabuhi sa Bacolod mga kaksyon nga dapat i-address na subong sa ngaton sining mga public officials. Kay kung wala kapundo nga tubig, pagkaaga, mag-brown out las 4 hasta las 9, abe kung ano oras magbalik, amo man nga wala tubig. Di kung may kakapaligo, disgrasya. Kung way ka ikilis da sa imong tilig-angon, way ka ipamahaw. Oo, kung kisang basulan pang tagbalay, sala, muna way ka nagtipon tubig. Tonto, no? Anyways, amo na ding duwa ka utility sa Bacolod nga pigado gid ang serbisyo. Bisan magbaylo-baylo pa ang mga opisyalis da amo lang gihapon ang serbisyo. Ang iban nga balita, balantayan today, lakat politika. Kay karon nga adlaw na talana nga maga-file iya sang Certificate of Candidacy si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez mga kaksyon upod sa iya sining nga mga linyada na. Vice Mayor niya amo si former councilor Attorney Cesar Distrito kag dusi ka iban pa kung kompleto ang konsihalya. Feeling ko kompleto niya kay gasululobra man lang gani iba nag-independiente naman gani mga kilala man ni nga mga tawo. Diba, si kompleto man ni sila pero pag hangop ta kagabi sa report Action Dale Salazar nga may representante gid lamang si Benitez mga kaksyon dira sa Comelec nga amo ang maga-file sang ila sining si OC. Sige, amo nang mga balita nga dapat tutukan kag si COVID-19 reminders naton gihapon wala naganubo sa 3 ka digits mga kaksyon or digits mga kaksyon ang Negros kag Bacolod. Kinanglan maghalong gid kita kay ti ara lang sa gihapon. Medyo nagtulog-tulog ang report ni COVID-19 bangod sining politika pero gapahimunong lang na siya sa kilid. Hindi nyo lang gid pagkalipati gihapon ang inyo sining nga mga tabon sang bakba nyo nawong alcohol dira ang inyo sining nga distansya sa iban nga tawo kag ang pagpanghinaw. Ang personal hygiene nyo da amuning importante gid mga kaksyon. Las 8:10 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline.
2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang mga balita iya sa national mga kaksyon, ang DOH naka-record kahapon sang pagnubo sang kaso ni COVID-19, no? Yara lang sa 10,748 bati salamat sa Ginoo, no? Kay halin dito sa tag 27,000, 28,000 subong ara sa 10,748 nagnubo man ang napatay sa 61 na lang sa bug-os nga Pilipinas. Ang suma total subong kabilugan nga kaso ni COVID-19 mga kaaksyon ara sa 2,604,106. Medyo dako-dako na siya, no? Pero suro ya sa Department of Health natingala si Undersecretary Virgie Rebla. Siya daw nagnubo, how daw tingalak me? Dapat ya dok mapasalamat ka, no? A doktor man ni siya Action Dorel. Si Virgie doktor man ni no? Doktor ni siya. Si Virgie sa DOH. Oo. Siya daw natingala kita nga nagnubo, how? Dapat mapasalamat, hindi kay matingala. Maybe gurambal niya, basi nagnubo ang nagapaswab test. Alangan mo na piliton mapaswab test karon kay way mas may ginabatsyag. Oh, tiduga pangita sila ya nga magtaas ang numero. Daw mo na doon di ko kaintindi. Mas kinawata naman gani nga pangamuyo nga magnubo, imbis nga nagnubo matingala pa kamo. Kag ang herd immunity nga ginapangita naton suno naman niya kay vaccine czar Carlito Galvez. Daw malabo nga matabo diri sa aton sining tuig 2021. Siya kabalo ka subong adlaw ara lang sa 350,000 to 400,000 ang nabakunahan or mabakunahan sa Pilipinas mga kaksyon. Siya kon 1 million tani ang matag adlaw nga tanan malabot naton ang 77.4 million nga target sang DOH para malabot ta ang ginatawag nga herd immunity. Ang Pilipinas subong mga kaksyon jutay pagid ang na-injikan. Ara pa lang sa 46.4 million ang na-inject nga mga bakunas pumuluyo. Sa diin ang first dose diri ara sa 24.5 million kag ang fully vaccinated diri makaksyon ara na sa 21.8 million. Tidaw layo-layo pagid man. Ting isa ka diferensya dira hindi man halos tanan sa kwan sa mga pumuluyo nga hindi magpabakuna kundi ang aton bakuna ginakulang man. Kati gasalig balanta sa hatag mo, no? Gasalig balanta sa hatag. So hindi way ta basulay diri no? Kinanglan mangin responsable kita sa tanan nga mga tinion. Last 8:13 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon ang bagyo nga si Lani, check ta ni Abi. Anyways, wagin man sang bag-o kagabi sa Talk of the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Puro to sa COVID-19 reports na mo ni subong ang mga balita nga nagaginawa nga ini kung may bag-o ginman tiebot sinong mati sila kay nga ang tagalas 12 ng gabi na islaya. Hindi na na-excite ang Pinoy sa iya unlike before nga bisan taglauna sang kagahon ang tao mabugto kag mamati sa iya sining Talk of the Nation bisan way pa si COVID-19 subong yan tao ya tak-a ng mati sulit. Ang bagyong Lani mga kaksyon, suro sa Pag-asa, may ara sang kawalo na, nag-landfall ini siya sa kadutaan, no? Landfall gani mo, no? Sa Socorro, Surigao del Norte, kag diri sa Negros Island, sa gihulngan gidman gali Negros Oriental, mo ni report ta kagabi, kag subong padayon ang maulanon ta nga sitwasyon. Unahon taginig kay kadamo sa mga utod nato nagapinamangkot gusto nga magbiyahe. In fact, last night may ara sang report ang aton sini nga Provincial Disaster Management Program Division nga may ara sang na stranded nga mga pasahero from Bacolod to Iloilo, from San Carlos City, Negros Occidental to Toledo, Cebu. Kag iban pang port mga kaksyon nga wala na nakabiyahe because sining si bagyong Lani. Tikabalo naman kita, once gani nga ang Pag-asa magpalayag sang signal number 1, automatic na gilayon niya, wala sang biyahe mga kaksyon. Mayara mon ko isa gani nga bisan wala sang signal number 1, pero may ara kita sang gale warning nga ginatawag, meaning
may ara sang matag-as nga pagmadlos kapag ibwal ni balod dira sa kalalawran sang aton kadagatan, kinahanglan naton mga kaksyon nga hindi magbiyahe ang aton sini nga mga sakayan pandagat mga kaksyon. Pero kumustahon tang lakat sa panahon sa probinsya? Kumustang probinsya? Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Dr. Zifar Gerhart Kaelian. Doc, good morning. Doc, good morning. Yes, good morning, no? Good morning, Acting Guy, no? Kaya good morning, man sa tanan, tagpalamati siyang action gato. Aha, una sa tanan, Doc, kumusta kita sining bagyong Lani? Biglang action ba ha, kay ating Sige. ang ating connection. Ba't siya gamadaguro, Doc, sang patay sindi kasi Neko, Doc? Oo, the brown out din, no? The brown out din. So, Biktima kita tanan, no? Oo, biktima kita tanan. Oo. Anyways, kailan. Sige. Okay, gina-check pa ni Doc Sini Materion Makaksyon. Kumustahon tang lakata kay Kabalota, balantayan taniya ang lakat sang panahon subong. Labi na gid sa padayon iyang nga inulan kay baha kag mga landslide gining aton nga agumon kasi hangin do ka hinay man lang mo. Aha, sige. Ara si Doc. Yes, Doc. Go ahead, Doc. Okay, ang aton nga alas 4 sang aga kanina, no? Ang sentro ng ating tropical depression Lani, gina-estimate, no? Based on all available data, 70 kilometers na siya northwest of Cuyo, Palawan, no? Na may coordinates na 11.2 degrees north, 120.5 degrees east. Na may maximum wind siya 45 kilometers per hour near the center, no? At ang aton nga Dactinet, so kung ang pagmadlos nga yara sa 55 kilometers per hour. Nag-hinuwi sa subong northwestward na may kadasigon nga 25 kilometers per hour, no? Ang weather condition sa aton nga Bacolod City kag Negros Occidental, no? Magiging cloudy kag may ara sa mga pag-ulan, no? Nga gusty winds, no? Caused by tropical depression Lani, kag may ara pwedeng mag-possible flash flood landslide due to moderate rain at times heavy, no? So mo ini subong, no, ang kaundan kag wala naman dito kang signal diri sa aton sa Negros Occidental sa kay tropical depression Lani. Okay. So, kuha na libre na ta diri, Doc. Suliton ta lang, hindi na kita signal number 1. Hindi na wala na nang aton siya sa babaw, and then ang ginilist naman na isang coast guard ang aton nga ang ang palayag, no? So may ara na kita sang ma-resume na ang aton nga mga barko karon sa subong, no? Na pwede na ka-resume. Okay, sige. Ma-resume na siya gali. Subong aga. What time, Doc? Ini kay damo gid naga-monitor subong. Ang last din nga text message akong sa coast guard ng resumption. Subong aga kay ipagwa pa nila karon ang papel ng black and white. Aha. So, subong pwede naka-resume ang ating na mga barko sa pagpalayag. Okay. Mayo gid kay kagabi to ang bal ni Sir Gani may mga stranded kita, so free na sila makapalayag subong sa din nga destination, ano? Doc, kumusta ang Negros Occidental? Halin kahapon tubtub subong kay nabatyagan ginaton likely diri sa Bacolod daw puro tigid ang ulan-ulan sini nga aga man ho. Actually, Brian, no, kahapon ang makusog na ulan nga na-monitor natin ang South, no? Moderate times heavy or ang group dito para sa sagyungan. So, naga-light rains lang kaya. Mayo. Actually, pusog ka rin ulan subong sa kahapon mo. Yes, correct, Doc. Kahit ang nagagabastag kahapon, samtang nagagapagwa. So, muna nga, hindi kita ka, Brian, hindi kita ka tuling sang bagyo nga kung maski ara ang ay niya sa aton o kung ang pag-iabla sentro na maka-angkon kita sa grabe gid nga pag-ulan or hangin or amo na, no? Still depend permis ang inyang hakyaw ba lang? Or kasi natin mga itug-itug lang, no? Ang inabli nga mga truck, no?
sang aton nga bagyo kagamo pa ning gadulot sa aton sang mabaskog nga pag-ulan. But for now, ang aton na monitor is light range lang sa mga sa mga aton nga mga sa LGUs natin kahapon, light to moderate range lang, no? Times na untad pa. So wala din kita sang any untoward incident, no? Kag mga flooding incident na na-report sa ating mga LGU as of this time, no? Siguro, actually, no? Padayon kita nga mag-monitor because ang alert level sa ating mga governor na ginatag ng red alert natin, magatap pamanin sa pagwa sa aton nga bagyo nga pilani sa aton Philippine Area of Responsibility or sa aton nga PAR. Bisan why kita sang mga kuwandok mga reported abing nga kangay sinang baha so far why man kita mga evacuees so far tawhay gid ang Negros Occidental. Yes, actually, no, ang ginamonitor na naman subong ang mga palupag-uyog, no, or earthquake events, no, ara sa Sipalay, no. So again, tagaan nga kuha na lang matag lang kuha ini subong ang paghalok naton kay tungod ini nga mga earthquake events sa aton sa Sipalay. Gagmay ni, hindi siya, felt ni siya ganikis. Pero kahit kung pagulan-ulan, bala action bright, ginaano lang namon kamo nga ang aton nga mga steep slopes, no? At maghalong sa mga landslides, no? Nga pwede matabo, nga samtang ara ka mo dira, no? Nag-travel ka mo, kay daw 25 na ka-earthquakes ang na-record naton, ginahaboy man sa aton nga feebox sa aton, direct makita naton. So, even though nga ano man lang na ang paghihos ng ating mga tectonic plates, ito normal thing, no, pero ginaabisuhan na nga daan ng tanan nga maghalong sa posible nga mga landslide o kan pwede nga mga epekto sa ulan kada pag-uyok kabalo ka naman ng sa ugon tragedy bla action bright. Yes, correct. Earthquake and the continuous rain. So amo na ita ang nag-landslide to dakpo, no. So ang paano man ginapanumdum naton sa aton mga tagpalamati nga dapat maghalong kag maging observant, no, especially sa mga steep slopes area dira. Mag-ano na kamo, inspect na kamo sa mga biak-biak sa inyo nga mga lugar, especially nga sigitigi ang atong nga pag-ulan. Right. With that, Doc, salamat sa imo sini kompletong information today. We hope nga why na ni si Lani dugay-dugay ka maka-normal kita. Doc, good morning. Mabuhay ka, Doc. God bless. Yes, action by sa ngalan sa ating gobernador, Governor Bong Lacson. Madamong salamat at may agad ka ng pagkalamati sa Action Radio. Action Hotline. Doga, report lang si Doc Eliano. May extra sa mo. Thank you, Doc. Si Negros Occidental Action Hands, hilway na sa signal number 1. Bo, salamat gid sa Ginoo, no? Pero tiyan mo na, ambal niya to, kita mo sa Gihulngan Sintro, Negros Island, pero kahapon ang ulan tadi do ka minimal gid lang kagamay, do ka hinay, pero subong nga daw why nakita sa signal number 1 ang ulan puertes pagkakusog. Balik na sa biyahe man ang aton sini mga sakayan pandagat according to Doc Kailian. Amo nang panibago nga mga balita karon diri sa aton sa probinsya kag Bacolod mga kaksyon. Ang biyahe sa mga salakyan ta dira sa dalanon pag ginay-hinay gid. Madanlog ang dalan. Most likely dalan ta dis Negros kag Bacolod na asphalt blay ng aspalto bla kadanlog sina. No, kadanlog pag prino mo kung dasiglagan mo gaday os na siya naga-slide. Tiko ni gamay karon dalan da pag prino mo isugata kundi lampos ka mo. Check tanay karon aksidente diri sa aton sa Burgos Lacson. For the meantime, commercial kita makaksyon. Pagbalik naton, i-check na naman ang Seneco, no? Ang Seneco kay grabe halos dako-dako sang area ang kuha niya subong igo sining brownout nga ini. Kami da sa Action Radio Bacolod porting kapila ka bes kita nagapiyok-piyok di man. Kabalo naman kita dan nga once pumiyok ni tanan, centralize na nimo. Bilog nga mga kagamitan di usdang kita ng tanan. Ay sus ko san pa ni magnami ang mga kagamitan da sang Seneco man. Mahambal sila or NGCP abi hambal nila biyan sang control ta kay ti muni na. Pero kung may gwapo, guro nga mga gamit na guro nga pang first class kag mga grabe nga class guro na do hindi man basta-basta magsagi kita yak brownout. Oo, do mo na nga sitwasyon. Pero check ta karon dugay last 8:25 na.
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Good morning sa mga friends naton, si Jin o si Sir Ara na nag-monitor sa Singapore. Si Riaglo Ornalde Mijay, Ara sa Hong Kong. No? Mary John Di Bayo, salamat man. Good morning. Felipe na Piesa Jr. Good morning, Sumbray. Lihog tamyaw sa akon asawa kag apo kapamatigid sila sa ibang more power tier program. Salamat. Si Michael Despi, good morning, Action Bry, watching from Barutak, Viejo, Iloilo. Gamonitor gid always tamyaw kulang family Despi sa Negros, halong gid always ba? Pariente sang akon nga partner, ano? Jinky Dayalagdon, please greet. Lang. Malang Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, and all the family sa Barangay Pandanon, DSB. Jinky Dayalagdon, good morning, Sobray. At last ba, ang live, stay safe everyone, dira aga pa da kaina may aksidente na. Rhea May Landio, thank you. Barayoga Ray, good morning, Sobray. Monitor lang kami Barangay Pandanon, DSB. JD Grande sa Moises Padilla. Abilia Delfin, thank you, good. Christine Minies Villalubos, good morning. Si Maria Co, Araman, thank you, good. Si Angel Ricoperto, morning, Action Brian, watching live from Woodside 1, Alihis. Jusel Anyaana Lasyo, sang Linawon, Kawayan. George Gargasiran, good morning, Action Brian, Action Hotline, kag sa EFC members, si Flaky Cairo sang Isabela, and BF Anita Fuentebella sang Takuling. Okay. Araman si Angel Amalia, good morning, Sombray. Greet lang si Iloy niya si Hedy, kag Sister Riza Zamora Ricoperto sa Sacramento, California. God bless Action Radio. Bao, pero tingin na pag-greet nyo. Si Liza Joy Ilon Amoroso, Haraman, naga-monitor. Okay, sige. Salamat, gid. And, sige, pakaronan tang iban. Ipakishare ha sa aton nga live. Oo, kay para maglapnag pagid ang aton nga information. Dugi-dugay mga ka-aksyon, ano? Sige, relax lang ko ha. Mabalik kita, lagko pang balita ta pagbalik ta. Kaya ang balita tadiya fresh gid ya, no? Inang mga bag-o nga mga balita subong nga nagkahilabo halin kagabi tub-tub sini nga mga inoras. Las 8:33. Mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbi. Mabalik sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, may aga lang sa aton sini nga mga utod nga naga-monitor na sa sini materiyon sa Bugos nga probinsya kag Bacolod sa malabutan sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Ang before kita kay Ma'am Malo Parucos ang sineko, si Presidente Rodrigo Duterte subong ho nagapangita pa kung sino ang iya sining standard bearer mga kaksyon sa pagpapili bilang presidente, no, sa idalom sang iya sining liderato PDP laban. Ginapilian pagyapon si Sara Duterte, anak niya sini or si Bongbong Marcos. Kali kita kahapon si Sara nagbasura na to yung kampo niya sa offer sang PDP laban. Oo, si Kusi kanway nagidman si si Kusi na lang da sa PD. Si Bongo ti gods na niya for vice president, pero way takbalo base kunway gid may mapungko pagka presidente. Basi siya pwede man. Bailo-bailo pamana mo. Las 8:38 na sa aton sining pagpangalagad. Las 5:30 kay na mga kaaksyon, nag-umpisa ining brownout diri sa syudad sang Bacolod. Kag hasta sining mga inuras may mga porsyon pagihapon nga wala pa sililiga, wala gina-expectar ini, no, nga brownout sang Seneco. Di once gani mag-brownout si Seneco, ang negosyo apektado gid inaya, no? Apektado gid ang negosyo sa mga establishmento diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Plus nga apektado man si Basiwa Prime kay wala gatubod ang tubig. Do may mga generator man ni sila. Ning ligad to dog natikal man to nga may generator 17 kabilog dog na dugangan na ti ko mag-run out sa Seneco do hindi gid sila ka pa support sa generator nila, no? Pero check na to nabing Seneco subong be. Ano ging pinakarason sini? Oo nga daw kalawi gid kag subong pa daring adlaw Martes, adlaw sang negosyo, adlaw sang mga utod ta nga nagapangabuhi kag pangita kinawala bla. Oo, problema gid ini, no? Diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag ano gid nga mga areas ang nasakupan sining nasambit iyang pagdula sang kuryente mga kakson. Kay don di naman ni manami nga mag-inamo na lang gid kita ya sini pirmi gid iya, no? Kanugon ti reklamo sa publiko hindi na hamak mga kaksyon, no? Hindi na hamak
Pero ti amo na hindi gani kuno makontrol gid man naton mo kay ti way man kita nga uyat sa kalayo da. Pero pamangkot hasta san-o nga mag-inamo ni wala man taya untat nga sagi ka upgrade sa mga gamit ta dira dutay tingki nga ang daw brown out dayon. Oo, kung kisa gani nagpangilat lang pati siniko ga kuan man kakadula man. No, pila naman ni kadikadang siniko tapos amo mangyapon ang sitwasyon ta no. Sige. NGCP, amo ning ginakuan diri ginapalayag nga may ara sang nagkalahinabo mga 69 kb ang mention mga kaksyon. Okay, na bising number niya. Okay, kantuantang patrol action na dorsa. Oo, unahon ta na lang patrol sining aksidente nga nagluntad kay sako ang numero ni Ma'am Paruko sining mga tiniyon ho. Oo, sang Siniko, antay makapapa-explicar man lang tatani no sa Siniko mga kaksyon. Sige. Check taning patrol sa patrol na action doors. Balikan na patrol ano yung sinimat tiniyon. Sining dako nga aksidente, sining nga aga man diha. Patrol reports. Action Eden, good morning. Good morning, Action Bray. Antes danay ang detalye sa aksidente no ari kita subong sa may Bacolod Comelec office. Hoy, kundi mag-ugid lang Action Bray nag-abot ang representative ni Alvi Benitez kaya mo subong ginakuan di Action Bray ang ila sining mga dokumento. Ari pa di subong ginasigi pa kuan kaya after hibaloon ta Action Bray kun bala ang kay Alvi Benitez lang ang ginfollow kon sa bilog nilang slate. Tanawon ta karon. Pero kumusta ang Comelec way tawo, jutay katama or pila lang kabilog? Sila lang di Action Bray. Kiti bawal ang kuan mo no, ang mga grupo-grupo. Oo, correct. Bawal. Bawal man gani. Kita mo mga ni si Benitez nagkadtuman kag mga kalinyada niya. Correct Action Bray. Para na lang likaw bala sa tigdamo-damo kay base may mga supporters, mga wala matabo. Pero ti balon ta na dugay-dugay Action Bray kay gina-process pa man ang ila sininga papers. Anyway, as of now wala pa kita sang latest nga medical bulletin na Action Bray sang duha ka persona nga involved sa aksidente kay ina diri lang sa may dalan Burgos sa Dalom diri lang sa aton Dalom Station Action Bray kay dalat sila kay ina sa Corazon Octin matapos nagbungguanay ang tricycle nga ginasakyan sang sining mga biktima kag isa ka pribado nga salakyan SUV ini. Sa initial nga impormasyon Action Bray gikan sa kapulisan nagabiyahe gikan gali pa east halin sa east pa west direksyon ng SUV. Okay. Na ginamaneho ni Eduardo Sazon, presidente pa ini sang Kapas Tarlac. Samtang Action Bray, ang driver sang tricycle, o kung ang tricycle, ang gikan naman sa sur, padulong sa norte nga direksyon, nga ginamaneho naman ni Gilward Dalumpines sang Barangay Handumanan, kag wala pa to nakilala ang tigulang nga babae nga pasahero ni Action Bray. Amo to hang hambal kay na sa mga residente nga from crossing dira Burgos Lacson ginguyod ginisang SUV ining tricycle. Okay. I know ma-imagine mo Action Bray mo. Action Eden lang Action James basi may mga support pictures sa dabi. Palihog ta dabi ula Action James be. Go ahead Action Eden. Yes, kung ma-imagine mo Action Bray no, yung ma-imagine mo nga sa crossing sa Burgos Lacson no, ang SUV halin dito sa may bukid pabaybay mo. Okay. Panaog di siya ang tricycle halin sa south pakadto north. Okay. Dira sila sa tunga-tunga gid-Action Bray nagbungguanay nadala sang SUV naguyod sang SUV ang tricycle kay naongot sa may kuan gid sa may panguna balang guma ayon Action Bray sang driver side sa bumper niya. Oo. Bali ang sidecar sang tricycle kaya sa tuo na sangit sa wala nga side sang SUV. Amo to Action Bray pag prino kay kusog man ang impact ang driver napitalan niya ni ang pasahero nga babayi.
Okay. Nga ang babaye nga pasahero nagdasok sa panguna nga guma Uy. sang SUV. Mhm. Kaya mo to kaina nga do na budlayan action bray ang aton sini nga DRRMO Mhm. magkuha sa aton sini nga mga pasyente kay nadasok to sila mo. Mhm. Kaya pa to sila gingamit nga mga cutter to action bray para usdon ng kuan sang tricycle para makuha nila mga biktima. Okay. Pero nang sa mo to nga sitwasyon bala do kasunlog Mhm. kay kalapit-lapit sang hospital. Mhm. Wala dayon napabangan ang mga nagakinahanglan sang bulig bangod sa mga ways, hindi taman mo question ang ila mga SOP, mga protocol no kay tigin pamangkot ta gani ang may nagpalapit actually mo nga security guard sang Corazon Locsin tiyambal ko sir anong pang ginahulata kay emergency ni galing kay tihambal niya nga ma'am hindi na namon matandog unless nga may CDRRMO nga mga taga CDRRMO nga mga personnel nga magpalapit. Protocol gyud man bisan ara na sa pirtahan sang hospital na atubang. Hindi pwede no? Hindi pwede action right. Okay. Amo to ginhulat-hulat pa nauna pag ani abot ang ambulansya sang Vista Alegre. Tapos amo to pagkadugay-dugay nag-abot ang duha ka ambulansya from CDRRMO. Amo to dayon napag-abot sa ila sini nga mga personnel dito na ganing iba kuani bayo sang ila suksok sa ila sini nga mga PPA nga ginhingagaw ning aton sini nga mga biktima gindabata na bisang first aid. Pero action Eden like for example na aksidente sila so hindi gid man to makuha ang nagdalalasok to kun hindi ang mga rescuers naton nga may mga gamit nga dala. Amo nang hambal nila sang bray. Hindi gid makuha. No. Ang namin ko inabalang hindi gid inabalang kinahanglan pangkatiron gid kinahanglan nga gamitan sang force agud nga makuha sila. Yes, medyo budlay action Budlay. bray mo kay ti ang tricycle nubo lang mo hindi kumbaga hindi ya bala makatindog papungko lang gid siya. So may budlay. so may rason ang taga-hospital nga hindi nila matandog kay ti budlay gi man niya gabuton gali nga wala sang mga cutter kag iban pa nga mga gamit dira no? Yes, action bray. Pero do ang punto man tuglasang iban miskan may nakapalapit lang tani nga mga medical aid nga dapat ang first aid ang mga amo na balagali kay we understand man sang ila sini nga protocol man especially nga may COVID pagidaan sa mga action dry no. Tod man na no tsakto man ang I'm sorry action Eden no. Tsakto man ang hambal sa mga utod ta bisan may nagwa na lang nga nurse da to check kumusta ka or ano nga sitwasyon no or basi pwede pa man to mabulig bi tuklod si SUV abi agud nga makuha ni siya way gid no wala naara man lang guro mga 20 tikang lang guro kuan na pertahan sa ospital do mo sila no. Lapit-lapit gid ang bray. Ti amo na gani do amo na bisan hindi to ya parinte to ya sang iban kay ina kay damo tao sa buwa sang hospital mo mga watchers bala. Ti nagambal nga ati ano ni man ning mabulig galing kay hindi man matandog action bray kaya lang nga sila padakaron ng pasibangdan ko anong matabo galing kay amo na balakis kung pagtanaw mo kung wala ka kabalo bisang SOP na nila ano mainit gid ang ulo mo. Pero para sa akon guro hindi man sa tanan nga oras guro gamiton tang ulo SOP ta. Guro sometimes guro ang inisyatibo guro action Eden para makabulig kita sa amo na nga emergency action Eden mo. Oo. Kagat especially kung ara ka to syempre ako daan ako gito nakakita gid blauna before to ang mga upod to kay na mga bitaw mo kay medyo nadugayan pa ngaton sini mga CDRMO personnel nagaalsa sang tiil ang tricycle driver indication bala duga pangayo siya bulig duha gid sila nadasok o kun isa ang isa lang siya dry, ang babae lang galing kay ang tricycle driver napit-alan niya. Pero pwede saya ang tricycle driver pwede saya dalon sa ospital without the rescuers naton or mga taga city naton. Pwede to siya mabutong. Galing kay wala SOP. ginhulat gid ang mga taga CDRRMO. Tidi nang to serve and to help and to anuman sa amo sina nga sitwasyon man SOP lang gitagyapo no amo sina no. Pag after sina pag-abot sang mga personnel siya mo to kaina do pagkuha to sang una ginkuha ang lalaki mo kay atong
napitala niya tong tigulang dalom. Ginsulod pa sa ambulansya sa Vista Alegre. Kumakudiin ni dalon man, kikalapit sa hospital. Ati din pagindala? Ginbutang lang to danay sa sulod. After, ginkuha ang babae, ginhikap nila, kay do may pulso pang sa liog, bala. Giningagaw, gindalagan, sa stretcher, gindalagan sa hospital. Tapos, doon nag-istoryahanay sila nga ang lalaki, ginpapanaog na lang, ginbutong nila liwat, gindalagan sa hospital. Kasi kwawe, no? Sige lang, kay hampang na nila. But next time, maka-learn man tatani sa mga sayop kung kisaman bla. Galing sa aton paglantaw basi sayop to sa ilaya beautiful na to ya. Wala man ta kabalo kung sa istoryahan ni nila Action Bright. Kasi may mga kumbaga may unit man sila mo tiga ano pa sila bla kun din dalon o kung ano nga sitwasyon. Mambal ka pa din dalon nga pwede mo nang kargahon kag idalagan da sa ospital o tubang man lang na. Ikarga mo pa sa ambulance? Nga may karga mo pa sa ambulance, ano mapauwang ka pa kadto sa ospital da nga isa mo lang bisan ihaboy mo na lang ng tao pa ano pirtahan na sa ospital da. Pagtapos ganin dulong, pagtapos ganin Action Bright dulong, sa tigulang ginbutong ganin nililiwat ang lalaki kag gidala sa ospital. Ti kumusta tong babae ito? Subong update? Ginaibalo pa to Action Bright nila ni Lieutenant Pendon. Kaya actually wala lang man siya dugay na kaano sa aton. Hambal niya pa tong investigador. Pero ining sa sazon nga driver sang SUV ara na sa ila custody. Pero wala yasang may naka-injured to sa SUV? Wala ya Action Bright. Nagbunggo lang sila sa poste. Kaya wala lang yung mata sang nasuga sang SUV ang nakuan mo nabuka. Amo nang hambal ta nga ibintaha sa mga dalagko gid nga salakyan. I'm sorry to tell this pero Action Eden ginabawal gid man kuntani ini mga tricycle sa highway ta mo. Di bla no? Kay ti ilang tawan bla sitwasyon ta binungguan ka sang higanti da kundi ikaw nga subay do not kagid ya. Oo, yeah. Pero kung hindi na pero ang enkwentro ta karon sang SUV to SUV man kundi daw hindi mo nakadako gid ang mga damage abi wa isang critical nga mga kabuhi. Galing ko kisa hindi ta man islang punggan palang buhian man ni nila pero dapat maka-learn kita sa amo sa nga sitwasyon pero pamangkot Action Eden. Ano tong nahitabo may ara sang traffic lights da mo nagaandar ini sinog ibla ang may ara sang poder nga mag-una to sa sininga dalan. Amo pa na sa Bright kay ginaga pa mangkutanay maka Minister Nani nga ikis-adaan especially kung gaulan-ulan patay is ang mga traffic lights sa Bright mo. Amo na notice naton diri sa palibot sa syudad kag may ara kita traffic lights diri sa Bacolod kung ma-notice mo nga wala na ya orange o kon yellow man ang pagtanaw sa iban be. Alin sa green, direkta ya pula. Balikan ta section Eden ha. Kaya ang ini nga balita mga kaksyon, involved ini, una, si tricycle bawal maglabay sa national highways naton sa mga dalagko nga mga dalan. Way taga-basol sa tricycle akiti ari na ginmani, pero next time likawan tani kayo may enkwentro mo di ang mga kaangay sini nga mga salakyan, mga kung ano kadasig ning dalaga nila, pirdi kagid sila. Ang mga salakyan man nga nagalinabay sa mga national highways or diri sa Bacolod populated area na diya, pag hinay-hinay man kamo, why kamo ya sa circumferential road? Wala kamo ya sa national highway to sa may outside Bacolod ya kundi nga mga lugar to nga magpinahagunos na kamo sa dalagan. Ari kamo ya sulod sang syudad. Tining bunggo sini nga agad diri ho. Kung hinay lang ni ara labi sa 3:30 ni Action Hands Bay 20:30 kay dapat kung ikaw nga driver nga may utot ikaw once nga dala ka sang salakyan Action James nga ara ka sa sulod sang syudad. Ang pinakadasig mo 20 to 30 to 40 gid lamang dasig din ang 40 mo. Mga 3:30 lang. At least makadala sa ikaw hinay lang yung impact. Tiaryo, dinala sa ang tricycle ho or si tricycle man ang nagdala sa abi sa salakyan da. Kung hinay-hinay lang ning dalagan, hindi niya mo ng sitwasyon. Galing dasig ning dalagan. Dasig niyang dalagan. Bisan din padalon nga aspeto, ya dasig ning dalagan niya. Tiyan mo na, nagkalabagnos ang tricycle, nagdalalasok sa idalom sang salakyan ining babayi ho. Kay madasig ang dalagan na amo na da. So tanan sila may tulukon ta may mga diferensya ni ang mga traffic lights saman sa Bacolod di way takbalo no oras di gandar kay na
Kay aga pa mo, mga alas 6:15 ini. Nahitabo. Ara na Section Eden, Action Hands. Way pa. Mga alas 6:15. Ti do sanag naman yan. But ano oras ganda ng traffic lights Bacolod ya? Kay kung gabi, gina-off ini sa Bacolod kita tay. Pero may traffic lights man o kung wala, is OP man na sa mga driver nga kung ara ka gani sa bangga or inabalang intersection. Simple lang gid mo. Once nga may intersection, kuan ka gid pundo ka lang gid. Stop, listen, and ano nang isa na ganito, tatlo na mo. Na kag manilag ka. Gali kay duro diretsyo ni ilaho. Gasalig kiti aga pas Bacolod jutay sa lakyan. Damo nang sitwasyon na makaksyon sa aton sining pangalagad. Balikan tabi sa Action Eden, Sinimeter Action Eden. Amo gid Action Drive. Stop, look, and listen. Stop, look, and listen. Okay, thank you, Action Eden. Galing kay amo na bala kung Pinoy daan, basta kita yellow. Imbes nga ready to stop, gali kaya lahi nga agaw. Kaya yellow na. May ara. Bisan parang wala sa traffic lights, Action Eden. Bisan off man na siya. Protocol, ikaw driver ka man eh. Ga-drive ka man sa tarak-tarak mo. Once ganing intersection, kundo ka gid Action Eden. Wala sa may gahambal nga maglulurikta ka lang. Ini siya baguhan. Hindi Bacolod nun. Bisan diin ka maglibot nga sahi isang kalibutan. Basta intersection niya nabutang ginaya stop, look, and listen. Ginaya pundo, lantawon, kag manilag. Kung pwede, bala nga magrikta o kung hindi. Pero sa amo na nga sitwasyon, kay ara kamad Action Eden, ikaw bilang tao, may nagpundo sa ilang adwa, wala? Daw, basi, puro sila gahingagaw. Puro nagahingagaw. Kaya ang isa kakagawa, di bala sa dalom, bala Action Drive, nga nagbulig-bulig man to. Tigin istorya, yan balang sa SUV, gahingagaw ni sila kung masakay sila pa dumanggas. Ambal ko gid eh. Mapa-breed ko ini. Oo. Titi taga-tarlac ni. Nagingagaw gid kamo sa kwanda subong pulis. Kag hindi, I'm sorry Action Eden kag hindi rason nga kung hindi ka taga diri, mahambal ka nga hindi ko bi taga diri. Oy, bisan diin lang may lugar, may intersection noy. Di ba Action Eden? Correct. Tapos may mga signage man kadamo man na kay kabalo maguro magbasa no. Bisan may panabalasahon gani ba sa intersection daw automatic na kung may SOP ang si nurse sa ospital dang hindi magtandog sang maaksidente tubang hospital nila may SOP man sa driver. Bisan kisa kadlawan ta na lang kisa ang mo sinino pero kaluluoy itong nabungguan. Amo gid Action Drive kag siyempre uli na to kabalong pamilya nila sa natabo sila sinawabi magdaong nga aga pa gainulan pa daan danlog ang dalan kag may amo na yang aksidente nga nagakatabo diri Action Drive. May nagkomentar ganiyo siya basi why lisensya ang tricycle driver. Simple na may lisensya ka man kun waay do ka simple lang gid mag-drive Action Eden. Wala na kabalo kang gakululuha ibang lisensya sa kwan sa LTO way man naga seminar gani. Sa imo lang niya nga paminsaron niya kung anong nagakaangay kag hindi. Kay prangkang istorya way na seminar ang LTO subong basta kompleto lang requirements mo kabalo ka magsikad ka mag-drive ka sa lakyan mo na kuha ka na lisensya. Action Eden? Yes, Action Drive. Laton ta na karon dugay-dugay basi may update naman sila ni Sir Pendon. Sila sining investigasyon kung sino gito wala ang balatulon kung baga sino gitong may sala sa ila Action Drive. Kag kamusta ang medical bulletin sa aton sang mga biktima. Nga gaus lagling nga duwagid. Okay, sige. Kag kung may update diri dugay-dugay sa COMELEC Bacolod, mabalik lang sa diri report liwat sa imo sining programa. Sige, basi makuha mo na blang initial kung sa day sinong line up niya Action Eden now ni Kung Albi. Yes, gid Action Drive. Matimbre lang sa balik sa inyo. Kay kabalo ka subong tanan mga haka-haka pa lang mo sinuning line up niya amo na ti subong matuldukan tanana kung sa day sino inada sila. Yes, Action Drive. Balita alin sa Patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat Action Eden Aboso. Report sa Patrol sining aksidente nga nagluntad aga pa sang Banwa diri sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Tricycle ini taga Handumanan, no? Halin sa sur, panorte ini siya. So hindi familiar sining dalan sang Burgos Lacson
Magambal kita Lacson mga kaaksyon, amuning pinakadako nga dalan diri sa syudad sa Bacolod. In short, ari ni siya sa pinaka-middle sang city, no? Nga ginalabyan sang tanan nga mga sa sari nga mga salakyan magluwas lang sang mga trucks. Pribado, pampubliko, basta tanan nga masalakyan. So sini nga lugar mga kaaksyon, bisan ano nga oras ginaprohibit na di ang magpadalagan sang madasig. Kung ikaw driver, may seminar ka man o kung wala, may utok ikaw, once ganing nga nagalabay ka sa mga dalagko nga mga syudad o kung gagmay lang basta damo tawo, automatic nang dalagan mo 30 o kung 30 kph gilang na siya. Di action hands, di taman ni masugiran kay driver, man di ba action hands? Hinay ka gidya. Hinay ka gidya. Kay wala ka kabalo, kay damo yung mga salakyan da, gagmay man o kung dalagko. Ti Clarex naman to nga naghingahingagaw kay masakay ruro pa dumanggas. Ti in short, dasig ang dalagan. Dasig ang dalagan sining nasambit iya nga si SUV nga ini. Ang tricycle na naman, ang foul diri sa tricycle kiti bawal kamo di sa sulod sang syudad. Para ginaya na butang gina sa aton nga pagsulundan. Ang mga light vehicle kaangay sa inyo, bawal sa sulod sa syudad mo. Ilabi na gid nga alas 6 kita, ti ang Bacolod subong mag alas 6 sa duro na salakyan. Oo, ti hindi ka mo tani pwede. Kung kisa humanitarian reason bla, ginapasugtan na lang kay ti pangabuhi mo, pangabuhian, basi gabiyahi ato siya. Pero kung paminsaron tagid sa madalom, dapat hindi ka mo magladay diri. Sakay na lang ang mga pasahero dira, hindi ka mo magsakay tricycle. Sakay ka mo jeep. For your safety, ina mga kaaksyon, no? Way tayo gabasol sa tricycle, ang ato nyo daw, reminders na lang ni, pero hindi na masulit, paliwat ang kaangay, sinibaw kung kaisa, kita taman mga tricycle, di naga sinuliyaw sa syudad sa Bacolod, ti amo ni oras, way pamanog dakop, bisan may ara pamanog ba dakop, daway man ginadakop, ginalantaw man lang gani, kag sige, palabya lang da, daway man ko kita, labi na ginagahilapit ang eleksyon. Ay, susko nga sitwasyon ta ini. Anyways, Action Radio Philippine Standard Time, last 9:02 na sa aton sini nga pagpangalagad. Before kita mag-wind up karon dugay-dugay, labuton tigig karon ang Sineco kung anong explanation sining brownout diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang NGCP mga kaaksyon mismo na try taman nga labuton kay hindi lang ni kay Sineco ho, pati ang Noneco, Nosico, tanan nga mga kuko-kuko sa electricity ho, brown out ang ibang nga porsyon. Pagbalik ta karon dugay-dugay kag sa nagahulat dira kon sino ang line-up ni anay congressman sang 3rd District Albi Benitez, i-try ginamon Action Eden basta monitor sa Action Eden daliwat, i-try ginaton nga makakuha kita sang kompleto nga line-up niya before kita mag-end karon dugay-dugay sa Action Hotline. Action Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. CS Piper Pursley, Action Bray, amo na ginastrikto sang LTO ang pagparehistro. Pinsaran nyo mayo taga LTO kung sino ang may diferensya, driver or salakyan nga ginaduso gid ang MVIC ano sa likod sina. Nakmaw, way ko ginadumduman gina ba? Isuliton ko ni kapila ko naman ginambal sa program ko mo. Nga waay sa diferensya sa salakyan ko kaysa ara sa mga nagasakay. Ay nako. Star Mayo, grabe ang mga aksidente dira sa Bacolod. Need sang street lights, stop lights, kag sa paglumbaanay. Lang dira mga drivers, just saying. Amo na ang pagpauli ko dira, hadlok gid now. Mag-drive dira, yeah. Here in the US, you'll get a ticket for speeding and slowing down. Drive with speed limit, none. Drive safe, mga ka-action. Sige. Dito sa aton, kay bisan CCTV naton di nga gina-install sa dalan, di gani hindi maintindihan. Si Naisil Fabol, maing aga Action Brian, highs inano na kuno, ulan pa, brown out pa, keep safe gid sa aton tanan-tanan. Michael Singgo Lamayen, good morning Action Brian, kag Action Miss Eden, monitor lang kami Arles sa subdivision Barangay Alihis. Keep safe always, God bless. Merdy Gonzaga, may aga si Action Brian sa maulanon nga tiyempo, God bless, stay safe.
Si Diding Alojamiento, good morning, Sumbray. Monitor kami, Barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Alojamiento family, salamat and God bless us all always. Paper first reaction, Bray, sampol kung ni mata mo ang naksidente, isa ka nurse or doktor, pabayaan mo. Hindi mo pagsalbaron para mabuhi, pabayaan mo mapatay. Di may is-upis la kuno. George Gargasiran, heading intersection, maminor gid ka dapat. Gani man, ambal ko gani pundo mo. Paper firstly, action Bray, blank nga protocol sa ospital. Imbes mabuhi ang tao, mapatay na lang way pulos ang sinumpaan nila antes mag-obra nurse o doktor. Save lives sa save lives. Nonoy Elmer Iliano, good morning, Sumbrayan, tamyaw ko lang gali family Iliano, dira sa Hacienda Apolonia, Barangay Manghanoy, La Castellana, watching live from Commonwealth, Quezon City. Elizabeth Malaka Gamala, good morning, Sumbray, happy Teachers Day to all our teachers. Stay safe everyone, God bless us all, and more power to ARB. Allen Louis Himoteya, good morning, Sumbray, monitor man kami di sa Linawon, Kawayana. Tamyaw ko lang da sa Bacolod, pamilya Gidlayan, na always man gamonitor sa inyo program. Stay safe and God bless. Fimari Ibanez, Barangay Hinumanan, halin 5 a.m. hasta subong wala kuryente kag tubig. Palariho lang kitas ni. Lilia Taton, morning, Sumbray, monitor lang maulanon nga panahon. Stay safe, God bless. Jen Oy, si Sir, okay, sige. Liza Santiso, si Angel, nabasa ko na, no? Balikan talis dalom. Star Mayo na mian ko sang lap mo black Sumbray. Hindi na ako mag-hipos na lang ko. Damo gina ma'am ang na-intriga sa kadlaw ko. Nutayan pa ko na yung mga sumbagan sa kadlaw ko ya ma'am. Oo. Kaya nagkadlaw ko stubang. Yan ko tiyamo muna kaya mo ng ako niya nga kadlaw. At doon di ko mapunggan. Hi. Elizabeth Helbolingo Gaton. Ay, ano nininong Gaton man? Salamat gan, no? Noel Amar, being for mayor against Sir Bray. Being si Sir Noel Amar ho. Sige good luck sa inyo tanan-tanan. Kaya akon mayor ya, taga Don Salvador. Noel Amar, good morning Sir Bray. Tamyaw ko lang akon friend si Vanessa Mayo, Jinky Dayalagdon, Milal Oligo, Alex Montesa, John Season, Yvonne Boucher, Bia Jonathan, and Dennis Richard Roma. Agnes Hasmin Herida Barrera, nagamonitor man. Salamat gid, no? Aksyon damo na driver sang SUV nga daw hares dalan kon magpadalagan, may ara man mayo maghalong. Dira kuya sa mayo, ma'am. Virgil Legaspi Coloso, good morning sa tanan nga kaaksyon watching here in Baguio City. Salamat gid. Sige. Dali gid lang kay ma-relax lang ko. Basta good morning ng Star Mayo da. Thank you gid for appreciating my kadlaw-kadlaw. May ambalya ka sarcastic ko nga laugh. Pero that's my natural laugh. And I don't know nga sarcastic rin action James. Way ko kabalo, no? Ang akon pangadlaw gali daw kasuluya, na daw ka panuya bala. Ti way ko ka ba. Sige. Sige. Ati, sige. Las 9:09 na, balik ta dugay-dugaya.
Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Semlas 9 GC6 na. Hotline. May aga lang kay nung Eric Tenerife na nagamonitor sa hinubaan. Grabe ko nung bukbo sang ulan dito sa sini nga mga tiniyon. Hotline. I-advise naton sa mga utod ta ulo aligmat gid ha, labi na gid sa nagapuyo sa higad sang baybay da, no, sa suba, mga kabakyasan kay kabudlay gid sang sitwasyon. Hotline. Good AM Action Bray, galibog na ulo ko, why ang Sineco wala to ga kuwa power iya sa San Carlos nga solar plant kay barato pana guro kay pag inaugurate na they expecting to power 26,000 plus homes and they are exporting power to the Visayas grid ano. Gani man sige check na to na abi kun nga ang wise la nagakuha to. Hotline. Okay, Arya, no? Gina-check na to liwat ang Sineco. Sinimaterion si Eden ba si may initials manda karon digidugay. Almira Lima Lazarte, good morning. Si Boards Asa, good morning Sumbray, keep safe all maulanon nga tiyempo. Gani man no? Okay. Salamat gid no sa iban. Ari na guro si Ma'am Malo Paruco sang Sineco mga kaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya taga Sineco si Ma'am Malo Paruco. Ma'am, good morning. Sir Brian, good morning. Good morning sa aton mga tagpalamati. Ma'am, I'm sorry sa disturbo halin kay na until this moment of time. Gugtas gid mga utod ta no. Padayon ang brown out ma'am sa iban nga parte diri sa Bacolod kag Negros. Diri lang tayo sa Sineco. Anong pinaka-diferensya gid ma'am? Actually, sir, bilog na ni gani pati ang Panay Island sa is affected, no? From Yes. 1 to 3, no? Dahil bilog na Panay kag Negros. Nag-trip off ang several power plants ng NDCC used to supply the deficiency sa Negros at Panay. So, ang ginimo nila para ma-maintain lang ang integrity nila sa transmission grid, nagpo-protect ang system, nag-load dropping sila. So, Okay. ang mga areas subong nga wala sa power is na-affectuhan sa load dropping sa NDCC. So, wala pa sila kahatag sa atin sa restoration period kaya hindi pa man stable ang ilang supply. So, amo na nga nag-decide sila to load shed sa ibang nga areas sa Dagko. Bala, Sir Brian, para nga may power lang ang ibang nga areas naman. So, ang affected is the whole Panay and Negros Island grid. Okay, so wala sang sayop diri si Sineco, wala sang diferensya sa Sineco kundi Wala, NGCP kita. Yes, sir. NDCP ni siya sa aga. Oo, sir. That's why we need to explain gid ma'am kaangay sini kay bisan na sin-o na lang nagahaboy sa istorya din ano na ning Sineco muni na pero hindi sa inyo NGCP Yes, sir. masakit. Ako sa imo nga kwan nga ano ganyan nga at siya as a text mo ang mga ato ng mga reason ko nga amos na. So sometimes sa time sir i-update agad ka mo sir kung ano pagit ang sa NCP. So atong subong as of the moment ang latest sila nga kung nag-manual load dropping sila because it's stable ang source nila sa power. So ang Sineco itself man ma'am totally kita tanan 100% subong way gagana or may portion lang? May mga portion na tanga nagsiga kagina si Sineco is generator ng kita. So I think siguro mga 15 to 20 minutes na restore kita. So amat-amat sila ga-restore mag-stable na ang power supply nila so ibalik nila ang tanan ng mga areas na may ara. So as of the moment since kulang pa din so amo na ang nag-manual load drop sila. Okay, pero way pa na nabalaan ma'am kung ano oras gid ang fulling makuha ni siya restore no? Wala pa sir, wala pa di sila kahatag sa aton di sang specific time. Ma'am, suliton ko lang itong rason ganit liwat ma'am, may connection ni sa Bagyo? Possibly, no? Kasi hindi, pero wala man sila nag-mention about sa baka. Ang reason nila, basaon ko pala liwat ang reason that NGCP monitored the sleeping of several power plants resulting in huge supply deficiency in Negros and Panay. To maintain the integrity of the transmission grid, protection systems were activated and manual load dropping was implemented. NGCP is waiting for the restoration schedule from the generating plant and we announced as soon as possible.
possible. I Amo see. na ilang Aha. At least naintindihan sa aton nga mga utod, no? Pasensya taga Seneco, ha? Kay kamo pirmi kamo bing naga-supply eh. Kamo naga-supply sa mga utod ta diri sa Bacolod pero ang source nyo NGCP, no? Like man sa mga Noseco, sa Noneco, ano pa mga kuan ni cooperative. NGCP, sir. NGCP, sir, is aton nang gina sa transmission. Ang source is aton is ang generation naton, which is ang pangkonstruksyon sa Iloilo, kanang aton na consultant sa Cebu. Kasi NGCP, daw siya wala sir ang nag-deliver sa power. Yes, So, yes. kaya siya siguro ang may trouble, ako na nga nag-ano siya siguro nag-ano lang pala, kung saan pa nag-jutay na ang ginasupplyan niya sa power. So, ako na siya. So, normal naman gid ba nga every time nga may brownout sa Seneco, kasi Seneco, kung saan pa sa Seneco, wala ang retail, ang sanggi nga ginabaklan sa kuryente, pero actually, ang source it, ang supplier, tagalitin, ang wholesale, wala isang stock. Totoo mo nang nagkapo sila. That's why. But anyway, naintindihan ka ng ating mga consumers, kagdo na anad, sama lang kami, kaga, naintindihan sa ginasigi natin sa paintindi nga, hindi lang nga sa Seneco lang din ang job. That's why amo na nga nami gidya nga kamo mag-explicar kay bisan kami diri Seneco dayon kati dira kami sa inyo ga connect kay way kami labot to sa NGCP. Mali man na niya namon. Actually, kasi mga empleyado, so sa Seneco, ako mo na ang reaction. Gapangyaw. Basta gani mawagan sa kuryente, daw hindi din dala man namin. Daw first ang dala sa tubig, no? Galalain din dahil ang tawag sa basic supply na madula. So, maintindihan ka na. So, brain lang kita na bakit ka ba patimprano pa ma-restore, nag-mag-normal. I think siguro kasi tungod man sa kalain yung tempo, plus sir, nakakintungan ng aton ng mga transmission line. Pero klarohon ta wala isang poste, wala isang kuryente or lines diri sa aton nga iya ka Seneco. Ya ha, wala para mambalang tao nga mambalang lang pamati ta subong pasensya gid Seneco, no? Aga pa kami namuyayaw sa inyo. Oo. Kay kabalo ka diri sa Bacolod daan niya, kun way kamo, way man si Prime Basiwa mo tido ka laway gid sang sitwasyon ta, sobra-sobra. Ang tubig ito sa sobra di problema gito ang tubig na. Anyway, sige ma'am, salamat gid. Sir? Thank you gid ma'am. Thank you, sir. Salamat dito sa time kay aga sa ating mga tagpalamat. Keep safe dito na. Yes, ma'am. Likewise. God bless. Yes, ma'am. Hindi to ya kasi Seneco. Nahuyaan da subong aga, Action James. Ako lang gali. Pero si Frank ang istorya, mali man naton nga NGCP na gali kiti Seneco yang gahatag sa aton supply mo, di ba? Te explicar nila si NGCP may diferensya. Pero naman lang kuno sila ito nga sagik yaw-yaw ko na. Sabagay. Kung maubra ka na nga do, hindi kapalmok sa imo nga no, ti pahigad kay ngita, kay ba nalubrahan, warang likaw sa buyayaw. Sige, ulat-ulaton, tani karon, tiyan mo ning ginayamo dis Bacolod. I don't know sa ibang dira, nga wala man sang kuryente, kamo da abe sa mga banwa kag syudad. Ano way man kamo tubi da? Kaya diri sa Bacolod, ya automatic na iya once nga waay si Seneco, ya si Basiwa, ya disgrasya gina. Bisan ara pa gani si Seneco, may mga porsyon diya nga way gyapon tubod, no? Sang Basiwa Prime sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Te pagbalik na karon sang kompleto na nga pwersa ni Seneco, mabalik man na si tubig. Ekspektaron nyo na ha, nga ang pagbalik ni tubig mga 5 minutos masubra pa, ang matubod na da hindi kay puting tubig or kristal, kundi lakwan lagom o kon brown nga tubig. Amo nang magwa na pero normal ina kay pila dan ka oras subong nga nag-standby ang mga tubo naton. Nag-standby siya way gatubod. So tanan nga mga tuktok da sa sulod sang tubo Action James nagkalahulog to siya, no? Kay tanan nga tuktok to kalahulog. Pag bomba karon sa makusog nga Basiwa Prime nang tawag ta kay duwa na gid man sila kuno ga uyat da, no? Pero pamangkot hasta san-o nga mag-inamo kita sini. May generator naman sila kuno nakabakal naman ang Basiwa Prime sang ila ko galingon nga generator, mga 5 na ni kabilog, di kay kamahal man ni danway man niya ginabakal di sa dira sa downtown ang generator, gina-order pa ni sa ibang nga pungsod Action James. Di mag-order sila plus pagin pandemya subong nga sa pagkabudlay magbiyahe ate disgrasya gid inayawan gid kita. Pero padayon si Basiwa Prime subong sa pangutkot sa mga tubo kay ginakuha nila gina-isa-isa nila ang pag-check sa mga buslot da, no? Ini bilang non-revenue water o kon NRW
nga mo nang ginabayran naton kung kay isa nga way man taga-usar. Plus pagid sa mga pangawat tubig, ati disgrasya ang konsumidor nga matarong ga ka-intra pabayad sa mga kawatan sang tubig. Sige, amo na nga ton sini nga pagpangalagad sini nga aga mga kaksyon. We don't know Construction Eden may ara sang update gamay sa listahan sang linyada ni Congressman Albi Benitez Abi. Check ta gamay lang action hands, pasensya sa disturbo, gamay lang gid Abi. Okay, ka standby subong section Eden mo sa patrol, base may initials ka action Eden nga gawon ta lang. Actually nabuhin-buhina naman din akon nga commercial no, nabuhin-buhina naman di akon nga commercial. So ingagawon ta lang big gamay Abi, no? Check action Eden sa patrol. Kumusta Inday? Yes, Action Bray. May listahan ka na da? May lista na sa utang sa mga kwanda? Hambal ni Attorney Saril Action Bray. Karoon na lang ko nolas just imedya sa pati gayon nun nga press conference ni Albi Benitez dito sa Iyabalay sa may kwan. Wow. Sa may dito gani, sa may Mountain View. Taro nga ka gina-petisyonan pa na subong daan nga hindi makulod nun? Ato sa may Mountain View subdivision. Sa Mandalagan. Oo. Hindi ka man niya petitioner, no? Hindi ka petitioner? Hindi. Ay, hindi. Butante ka lang sa Bacolod. Wala ka daya. Gabalita lang taya. Hindi kay daw na lipat ka sa address niya. Basi petitioner ka bla. Hindi manggali, no? Sige. Hindi pa si bala ilimnon niya nga ako nga malawag daw. Ano ilimnon na yun? Mountain View ya pa. Basi Mountain View ako. Pero karon last just media pa ko no i-present ged. Pero kompleto. Kompletong 12. Kompleto ni Uro kay kadamo di sila sini nga dokumento dio. Ari ka dio si attorney si Sir Tati Saison. Ara da siya. Sige be, istorya gamay lang be. Sir Tati, good morning. Ay, naglabay siya. Nagkanto pa siya. Palapit na siya sa kay Attorney Saril. Sige, kompletohon. Tanala na karona. Sige. Natawan ta ni karona. Sandraya kay damo. Sa nagawlap. Ginapahawat-hawat ba? Oo. Kung sino na yung mga complete. Kung sino di karon ang sa ila nga splita. Sige. Salamat, Action Eden. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita rin sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Karon na, sa Odto or base i-breaking man karon kung sila sino ng mga grupo sang putian, no? Nga nag-file na sang COC dira sa Comelec Bacolod. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid, maghilibati, takaroon sa gabi sa Action Firing Line, sa iban pagid nga mga exciting nga balita, mga ka-action, diri sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon